Nanindugan naman ang chairperson sa House Committee on Justice nga wala sila sing shortcut kag wala nagdali sang nagpadayon sing hearing sa impeachment complaints bato kay Vice President Sara Duterte. Sunod kay Batangas Representative Jervy Luistro, wala nila ginpabayaan ang ilang mandato sa impeachment proceedings bisan pa may mga press conference pagpasaka sa mga petisyon sa Supreme Court of the Philippines kag pag-file sang reklamo sa Prosecutor's Office. Dugang paniya ang karatikang sang impeachment proceedings ginpatuman nila sang may dako nga paghalong bangod nagatubang sila sang proseso nga konstitusyonal kag mga alegasyon batok sa ikaduha sa pinakamataas nga opisyal sang pungsod. Nagsugod ang committee sang impeachment proceedings sang Marso 2 kag ginpahayag nga bastante ang reklamo in form. Sang Marso 4 ginpamatudan nga bastante ni in substance kag sang Marso 18 ginpahayag nga may bastante nga basehan. Sa hearing sang Marso 15 gindiscuss ang committee ang preliminary matters and subpoenas. Ginparega naman ang pagpresenta sa ebidensya sang Abril 14, 22 kag 29 tubtub nga kahapon. Ginaprobahan na ang committee report nga nag-establisar nga may probable cause sa impeachment complaints batok sa Vice President. Sa 55 ka mga mabalita, 55 man ang pabor sa motion kasunod sang nangin hearing. Hindi tayo nagmadali, hindi tayo nag-shortcut. We honored the process. Bawat hakbang, bawat salita, bawat ebidensya, hinarap natin ng buong pag-iingat at pananagutan. Sa paglalakbay na ito, napagod tayo. Sinubok ang ating pasensya, lalo na sa harap ng mga batikos mula sa labas. We saw the press conferences of the Vice President's camp. We saw the petitions filed in the Supreme Court and the complaint filed in the office of the city prosecutor. Opo, maraming hakbang ang ginawa upang pigilan ang prosesong ito. Pero sa kabila ng lahat, hindi tayo natinag. For in the end, it is not the absence of struggle that defined us, but the refusal to lose our way, the discipline to stay the course, and the clarity to never lose sight of where we are going. Nabariyan si Representative Jervy Luistro.